Apektado sa karon ang 36 ka mga individual matapos nagluntad ang isa ka sunog sa barangay Ingore, La Paz. Naglabot sa siyam ka mga pamalay ang totally damaged, samtang duwa naman ang partially damaged matapos ginamon sang kalayo sa Zone 2 Barangay Ingore, La Paz, Iloilo City kahapon sang hapon, Abril 30. Suno kay punong Barangay Charity Locon, Monteliao, ginpayag sang ila mga residente nga nag-umpisa ang kalayo sa balay sa nagabaligya sang sorbete nga si Ona Bersales, kag madasig nga naglapta ang kalayo sa mga kaiping nga puloy-an. Ginpayag pa sang punong barangay nga tuman kadasig sang paglamon sang kalayo bangod lunsay human sa mga light materials ang mga balay. Ang importante wala sang may na pinasan, wala ba sa nga kabataan, kag naingagaw kay kag damo gid salamat nga nagbuylog gid ang pumuloy sa pagbulig, labi na gid ang taga planta nga pagtawag namon sang ilang para sila dayon. Padayon naman ang investigasyon sang Iloilo City Fire Station sa nagluntad nga sunog agod mahibaluan kung pila ang balor sang kalitan nga ginbilin subong man ang rason sang amo nga insidente. Sa karon temporaryo nga magatiner sa evacuation center ang mga naapektuhan sang sunog. Kagini si K5 Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.